Handa na ang mga kabanwahanan diri sa Quinto Distrito sa posibleng nga epekto nga dala sa nga Bagyo Christine nga datalana nga magabiya sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes nga adlaw. Sa interview sa K5 News FM Sara kay Archie Rojas, Local Disaster Risk Reduction and Management Office Head sa Banwasang Ahoy, preparado na ang ila opisina sa pagresponde in kaso maglala ang epekto sa wala untat nga pag-ulan. Dugang pasini nga nagapakig-angot man sila upod sa iban pa nga mga otoridad kaangay sang kapulisan kag Bantay Dagat Task Force para mapasiguro ang safety sa mga pumuluyo. Samtang nalatag naman sang Sara MDRRMO ang tanang nga precautionary measures suno sa pahayag ni retired Police Lieutenant Edwin Aguinido tagpamuno sa nasambit nga opisina. Suno sa iya padayon man ang ilang monitoring sa mga barangay nga malapit sa suba agud malikawan nga maglala ang sitwasyon. Nagapangabay man si Aguinido sa mga pumuluyo kaupod sa mga barangay officials nga mangin maaligmat sa lakat sang panahon. Nahibaluan nga una na nagsuspende sang klase ang siyam sa 11 ka mga banwa sa Quinto Distrito bangod sa malain nga panahon. Ako si K5 Region Arbat Bataanon para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.